Sa number 2, ginsugura na sa Philippine Statistics Authority Negros Occidental ang pagpangusisa sa nag-viral nga video angot sa mga national ID nga nakitaan sa basurahan sa Banwa sang Kawayan. Suno kay Luis Gonzales, ang pamuno sang PSA Negros Occidental, nagpadulong na ang staff sang ahensya sa Kawayan kay ina agud mapatud kung sino ang responsable sa paghaboy sa mga national IDs sa basurahan sa Barangay Tiling. Hindi pa man mapatud ni Gonzales kung may kaangtanan sa away politika kag kung may natabo nga pagsabotahe. Nagapadayon ang house-to-house deliveries ang katapos ang PhilSys para mapalabot ang mga ID sa mga nakaparehistro nga aplikante. Dako nga palamangkutanon para sa pamunuan sang PSA kung nga nagtupa sa basurahan ang mga ID. Marason man nga itugyan sang PSA Negros Occidental sa ilang legal department ang pagpasaka sang kaso sa mga responsable sa paghaboy sa mga national ID. Sila kung sa barangay mismo, medyo may hindi man sila ang mga Officials. mo. May ara man kun mga gamay nga mga diferensyanay. Pero I don't know kay bisan sa amon nga po hindi kami kambal sa sinayan kasi wala man takpalo ang ilan ang situation. But ang system, sir, sa paghatag ta sa mga pag-distribute diba, sa mga PhilSys ID, ginatugyan ta na sa barangay sa mga staff naton. Supposedly, Nico, hindi na siya pwede, kaya since nag-start kita sa national ID registration, ginahambal natin sa mga registrants nga after sa ilang registration, mahulat sila sa ilang ID maabot nga PhilPost na ma-deliver.